Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin-o. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Monday, Lunes kita maka-aksyon nga presentations ang inyo panatuntunan, Action Reports Afternoon Edition. It's a holiday para sa atong tanan nga matag paramati. Pero antes ang tanan di kita anay sa atong Today in History. Banaton balikan maka-aksyon ang aton kasaysayan sa bilog nga kalibutan. Dito kita anay sa may pungsod India maka-aksyon. Bangod sa Oktubre 31, 1984, ginpatay sa sulod mismo sa ilang compound. Siya ginatinaran nga balay ang Prime Minister sa Punsod, India. Naman ni makaakson si Indira Gandhi. Kabalabala ka mo nga inisang ginpatay sa New Delhi sang iya duha mismo ka mga bodyguards. Yes, you've heard it right. Anang patay diri kay Gandhi, iya mismo nga mga bodyguards, mga kaakson. Si Ben Singh kag si Satwan Singh. Pareho ilaple do mga kaaksyon, ginapaarakan ginila sang lutang, ining si Gandhi samtang inisa ang nagapadulong sa yaman mismo nga opisina. Alin sa iyang ginatinaran no, sa isa ka bungalows mga kaaksyon. Nang duha ang ginanman nga nagsungka sa mga otoridad. Pero ang ila sininadangatan kung anong tabo sa Prime Minister. Amuman, gintiro man ini sila mga kaaksyon. Ining si Bent ang napatay. Si Jawaharlal Nehru, ang first Prime Minister sa India, sa to ang nagpamilit agud nga makatipon abi sa ginatawag nga Unified Nation sa pihak sang madamo nga mga religion o na mga religious group, ethnic group kag kinaiya sa mismo nga kultura mga kaaksyon dira bangod sila ang gitpaidalong pasadto sa British rule. Di ba kabalo naman kita nga ang pungsod India, this is under the British ruling before, no? Ulihin na lang na mga kaaksyon nga ginahatagan sila sang demokrasya sang United Kingdom sa idalom ini ni Queen Elizabeth II. Sang 1980 si Gandhi naging Prime Minister. And then, portig na siya kabantog na sa isang Prime Minister mga kaaksyon. O galing lang kay isang June 1984, duha ka bulan, antes ini siya ang ginpatay, nagmando ni siya nga i-raid ang isa ka templo sa Punjab. Agos nga pangkakasunto mga extremist ba? Ining mga kaaksyon nga mga nagapamatok silang pagpangalagad dira. Perte karamo sa mga nagkalamatay. Makon mo do mga most likely 70 plus ang nagkalamatay, thousands ang pilason mga kaaksyon. Awanigin tunaan ko nga ating iba ni Yadra nga maupod sa mismo gabinete. Atiway man na namian goro ng desisyon man tub-tub sa ulihi and then naglabot sa punto nga gin-assassinate ining anay Prime Minister. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Mga kaaksyon, 55 days na lang antes ang adlaw sang Paskwa. Kag 62 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Balik kita sa itong mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa atong nga pagpangalaga diri sa atong panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1, may duha ka separado nga engkwentro nagluntad sa Gihulungan. Ang isa mga kaaksyon kabangkay nga nasapuan kay nagidamang sang aga samtang nagapadigayon sang clearing operation ang katapo sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army da mismo sa bahay naman sang Barangay Buenavista sa may syudad sang Gihulungan. Ikaduha na ni mga kaaksyon nga body count nga nakitaan sa mga otoridad kumote sa aduha ka separado nga engkwentro sang Oktubre 28 mga kaaksyon. Dari na record una na sapuan ang bangkay si Ninika Raymond nga sang ulihi ang ginklala kay Michael Asuncion. Pero sa ilang ginpadigayon nga clearing operation kay nasang aga na sapuan man ang bangkay sining isa ka lalaki nga rebelde miyembro sang CN1 sang New People's Army. Hindi sa mga kaaksyon na ginklala kay Ka Max o kung mas kilala sa totoo nga ngalan nga si Marlon Albino. Sa ito naman nga headline number 2, masubo-subo ang natabo sining isa ka minor di edad matapos mga kaaksyon ini nagtaliwan. Wagi din na talakay nga balita kay isang Oktubre 28 sang gabi nagasinunumbali ang kalabanan para man nga maka-evacuate mansig salbar sang ila kaugalingon mga kaaksyon. Dali kaya natabo bala digto mga kaaksyon sa may syudad sang Silay ining isa ka anom katuig nga bata nga babayi ginasakay ni sa ambulance kontani dalon sa may ospital. Galing kay ti ay ning ambulance nga ginasakyan nila na involved sa isa ka vehicular accident. Ining aksidente mga kaaksyon nagluntad lasay 58 ang takna sang gabi sang Biyernes nga adlaw da mismo sa Hacienda Makina, Barangay Rizal sa may syudad man sang Silay. Nabungguan sa ning ambulance mga kaaksyon ang isa ka van nga nagabiyahe naman from west to east direction. Iti siguro perte kabunok bala sang ulan. Kaya nga tabo sunod imbis dalon tanig sa ospital kay mingagaw ni blang victim. Iring pasyente nga anom katuig nga babae mga kaaksyon. Wala na ni ngagaw dala sa ospital. Subo-subo kay ti nagtaliwan gid. Ining iya nga pamilya ang nagpakig-angot sa Action Radio Bacolod. Tagdugay-dugay may kaupo nato ng iya Iloy kay do may ginahingyo diri sila sa local government unit. Okay, may mga gamay man sila diri nga mga reklamo. And then karon tisingante kay kwa ang bahin naman ni Mayor Judith Gallegos sang sudad sang Silay. Sa ito naman nga headline number 3, puwerte subong mga kaaksyon ang preparasyon sa aton nga mga kapulisan para naman sa Ligtas Undas 2022. Masobra 700 ka mga PNP personnel sang NOCPO ang gin-deploy na sa nakalain-lain nga mga areas diri sa Negros Occidental sumugod subong nga adlaw. And ang mga augmentation force ang ginpadala naman 215 ang gin-augment sa nakalain-lain nga mga munisipalidad kag syudad diri mismo sa Negros Occidental. Ini mga kaaksyon na madugang dugangan ng ilang puwersa kumo kinang lanon gabantayan gid mga kaaksyon ini mga sementeryo, mga patio, mga simbahan kag pila ka mga areas of convergence. And siguraduhon man nga hindi ka magdala sa mga kontrabando, mga matalibis nga mga pagkabutang, hindi pwede ka sukbit armas, hindi pwede ka dala karaoke kag mag singing session ka madraya. Ginadumilian ina, no? Subong man ang pag-inom sa sulod sa mga patso, hindi ina-allowed mga kaakson. Pero hindi nyo pagkalipatan. Antes ka magaling sa inyo balay, siguraduhin nyo naka-unplug ang mga ginpang saksak nyo to. Kay base bla magtugas ang sunog. O kung mas lala sinadira, wala nyo na pang kadaduhan ng inyong mga pertahan, wala na kasara nyo nga bintana, tapos may mamintaha lang ang mga malain ng elemento. Oy, nalisod doon yung balay laban-laban sa disgrasya gid. Matudtuod gid nga balik yambi po. Sa ito naman mga kaaksyon nga speaking of augmentation gali no, atong si Patulman Valyansing to bla
ang napatay kapon diri sa may barangay Mansilingan tapos nga aksidente na tiruhan niya ang iya kaugalingon uy natalana pa sa tani nga i-augment bala sa may EB Magalona PNP kay ini siya kalakip tani sa mga bisok augmentation ginapay dalom bala sa additional training mga kakson kay nasubo-subo man yung natabo no natiruhan niya ang iya kaugalingon way kuno kagwa ang bala bla saya sag-ang mga kakson and then doong pamilya nagdesisyon na lang gid nga kakason na lang kay do kumbaga mga facilities na lang nagadala ini para mabuhi ining police mga kakson sa ito naman nga headline number 3 nagpagwa na sang advisory ang gobyerno probinsal sang Negros Occidental awaning Tropical Depression Queenie Advisory nga nagapanumdom sa publiko sang dapat nila himuon una best gid amo ning pagbantay sa pinaka-latest nga weather bulletin nga gina-issue sang Pag-asa. Dapat otoridad ang nag-issue ha kay may aradan kisa nagaluhimo-himo wala sang iyang nga weather forecast. Kita ko gina sa online no nagadugang kalangimo ya panic sa publiko. Dapat diri ka mati sa Action Radio kung may mga weather update kita bala regularly kung gabi gina sa Action Firing Line. Pero may ginagatag sang weather update, mati ka da hindi kay kun anong pamatian kag patihan mo online. Well, monitor mo man ang update gikan sa Provincial Command Center muna sa PDMPD diri ni sila kapalabay sa aton mga ka-aksyon sa ilang mga updates no para paibalo sa publiko. Mangin alerto ka sa tion sang emerhensya pwede ka katawag sa Negros Occidental 911. And hindi maka-aksyon magtabok sa mga overflow la suba o kung sa mga creek labi na ko na lang alang may harag isa ginapilit ginila kung lokal man ang anak kag bulubantay no hindi pagpiliton kay like natabo dikto sa Isabela ho ito laging pilit naging magtabok sa overflow mga ka-aksyon kay subo-subo ito kaya disgasta ginining lalaki perting hindi dato paktan mong ang current mga ka-aksyon magsiling ka current at kabaskugon bla sang tubig mga ka-aksyon iba kung do ba o pertigid gulpi lang kataas ang level sang tubig hindi mo magid mapaktan mga ka-aksyon no dapat mangin preparado kag mag-evacuate kung kinanglanon para hindi ta pagpanguton sa presidente ta kung nga nagdamo na patay. So siya ana iyak balo kung nung kakatabo ya. Amaling Mayo dapat ya before pa lang nga magsulod ang bagyo may ara na yung mga advisory may meeting na may preparasyon na timo ya kay kung sano patong galaslas ang bagyo dikto ka man mo nagmulo meeting. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Balik na magikan sa Bacolod City Government Center. Katapusan nga batch ang evacuee sa Bacolod nagkabalik na sa ilang puloy-an. Subong hapon mga ka-aksyon. Magudman sang epekto ni Bagyo Paeng. Kita ko di ang halit tiging tugas sa mga himayan kag mga crops. Bao naglambot man masobra 100 milyones pesos no? Sa mga balita nasyonal, Areo, balantayan ni, mabala man kamumayo ni ha. Hindi ni mayo kay inflation na ito istoryahan. Inflation pwede ko no kagdakong posibilidad nga maglambot sa 7.9% sa nga bulan sang o konsumong Oktubre. Ano magsiling ka inflation? Maayo ko hindi. Of course, hindi. Kaya kung inflation, amo ning porsyento kung paano ga saka ang presyo sa mga balaklon. Ang imo nga mabakal nga tagpiso sang una, mabakal mo subong tag kung magsiling ka 7.9, tag 70 pesos na lapet. Dugangan. Meaning nga doble siya. Gasaka. Tiyang imo nga kapasidad nga makabakal. Ganubo. So inflation hindi mayo. So dapat hindi pagpamumuyoon. Hindi pagpasalamatan ng gobyerno sa inflation. Kaya sa totoo lang, hindi gini mayo kaya hindi natin puslan eh. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa itong pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation no Oktubre 31, last day of the month of the Holy Rosary 2022 mga ka-aksyon. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mabalita na tipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents. Andang-anda na nga magdulong sa inyo sa mga bulo-balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Action John Diaz. Welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta? Kumusta ang aton nga mga ukod nga matag palamati
sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Manami ang aton nga paniyampo mga kaakson. Ang ibang temprano pa nagpadulong sa pila ka mga patso para magpaninlo, magpaminta sa mga panton. Ang ibang hindi na kinanglanon ng mga private at mabisita kung maduaw na gid man na sina masindi sa kandila. Iba na andan nga dra magupod, magpulupungko, kag magpulo picnic, no? Pero kalabanan ang bulyada sa ni buwas pagid nga adlaw November 1. Kaya mo ginimong, no? Ang ilagin nga adlaw nga nakatuan mga kaakson. Sige, ang inyong mensahe, dugay-dugay, ato ni na pagkabasahan diri sa ating pagpangalagad. Naman ka pamangkot, update sa silay. Update sa silay itong nag-ublas nga lalaki. Ngaging dakop sa baybas. Ang pwerte ka hublas yan, no? Inaisa ka depensa yaman na. Na-interview naman ito kay Inan Action Alvain. Nabatian nyo naman ang statements ng police. Kung mamatian nato ng police, of course, ilagi na panindugan nga tinihite mo ining baybas operation. According kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, nga ini mga ka-action legitimate ang ila baybas operation. Ginaboy sang lalaki kuno antes man sa magublas, ginaboy atong amot anong suludlan sila kag digto nakuha ining illegal nga droga. Di man bulo basta ni kay tibakon mo sobra 100,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na recover sining lalaki mga kaakson nga subject sa buy-bust operation. Kaya mo nang hambal sang kapulisan na dugay ni sa ginamonitor sadto na dakpa naman. Diba si may idea na sa nga daan kung anong ginahimo dala ka pulis. Kamo to siguro sa nakit-an niya kung tod yun man hambal ka pulis nga ginaboy ning kay Tagoro nga digto ginsulod ining illegal nga droga. Eventually mga kaakson nagublas yata na iya kay para ang iya guro defense mechanism nga mapakita yaman nga okay ka man kwaon sa kun lawas nalib lang nga mapamatud-an gid man to ya nga wala gid isang may nakuha sa posisyon di ato pamangkot din yung tuging kwa ang illegal nga droga nga nagublas sa ko gani may harap pwede ka may recoveries alang man karon gin dos okay to siya natrasan di ba pero may hara namang may hara na di ba sa ibang mga pungsod nagkadto sila sa mga jail mga prisuhan ginasulod na nila sa mga private part nila tapos pagkakitaan nila nga duwa sa ila inmate ginatag pero in this case wala man ito ganigin kulikot din sa pulis only gina-freeze lang tong lawas yan no galing kaya mo nang iyan na yung mga ideya mga kakson no and ay dire kita na iwa balon nato ng sitwasyon sa palibot sa sulat sa Bacolod kita kay Action Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil sa report, please come in. Action dyan, mayong hapon. Afternoon. Good afternoon. Yes, traffic diri yon sa may Oconda, medyo mabugat, no, heavy ang traffic diri sa may Barangay Bata, na which is subong pasulod kita sa may Rose Lawns sa Memorial Park. Nagkagati are sugata ta. Oo, sa Rose Lawns. Kagati, bago lang to rin, no? Sila ni CD Aryo sa may atubang ginamon ayon na ang iya sining patrol cars. So, tanawon action dyan kay ti subong hapon dira sa paglibot naton sa area dira sa Burgos sa Public Cemetery na damo-damo na ang nagbisita kasubong man sa may Memorial Park sa may Alihis, no? So, diri Chiquiaron ta sa may Roslon subong yung hapon no kung sa diin diri ang pasulod pa lang dito is daw medyo mabudlay na kaya kadamo subong sang mga salakyan no nga nagapinasulod kasubong man sa mga tricycle sini action na dyan no kag ang mga ano na tawag mga nagbaligya sa nga bulak na makitaan man naton na diri pa lang sa Megwaan na damo na ang nagabaligya kag ti isang nagligad meragin man action dyan na subong pagtaas diri sa may sa bulak kaya sa tubang simbahan kada Domingo bala mamangkot kada action dyan ang basket siniligan 100 pa lang na subong ara na sa 150 sini pesos ang bulak sa basket sini nga ginabaligya nga gamay no ang among ginawa normal lang man basta mga may occasions nagataas man sini ang presyo sa nga bulak kinabay natin padulong naman sa Disyembre sini nga bulan o kon sa manog katapusan na sini sa bulan sa tuig action dyan. So, muna diri subong ang sitwasyon, no, pasulod kita sa may Rose Lawns Memorial Park, no, ara ang makita natin sa Higaron, sila ng mga nagabaligya sining isang bulak, no, kagati, do kadamo, gid subong,
ng pasahero ang mga tricycle driver ng ruta diri sa may Bata magutoda na diri aksyon na dyan ang pasulod dito kay na basta October 31 no daw ang iban sini nagapaninlo na sa mga pansyon para pagka November 1 no pwede na dira sila ang iba nagadala na sa mga pagkaon kaupod sa mga mahimata dira no sa mga lulugnan sini aksyon dyan no kaga pero sa mga areas diri sa may syudad isang Bacolod sa aton nga paglibot-libot no ang lakat sa traffic man sini aksyon dyan no ara sa slow to moderate mong hapon ilabi na sa may dalan Lacson sa circumferential road no kaga dira man sa may barangay Mansilingan no so do basta normal days no slow to moderate man ang lakat sini sa traffic ko diri makita ta may mga bitaw nga naka-assign no mga traffic enforcers diri pasulod sa may Roslon sini aksyon na dyan no nga nagabantay kag naga-checkar kasubong man ang kapulisan no ang seguridad sini kagati ang panugyan sa aton nga mga kauturan no nga ang mga do's and don'ts no magsulod kung magbisita sini sa mga lulubngan no i-obserbar lang gid sa gihapon sini aksyon dyan no bawal ini ang mga patalom no kagati subong ang face mask no voluntarily naman ang gid sinaksyon dyan nga magasuksok ka ako nandito diri maobserbaran ta do kalabanan subong da wala naman naga face mask gani basta sa may outside o kon outdoors sini pero tay magsulod gyapon sa mga mall na stricto sa gihapon sini action dyan ang management no sa mga malls so kinahanglan gyapon magasuksok diri sa nga face mask so going kita pasulod makitaan ta man diri may mga nagabaligya man sa nga street foods no mga balot sinadra mga fishball sa panghigaron kag may mga kalandaan man na diri gali no sa may atubang nga pitsahan be so may ara kag diri may naga-checkar man sa nga lakat sa nga trapiko ka mga nagwa sulod nga mga salakyan so ari diri may nakahamtang nga mga traffic enforcers no, before sinisang pasulod gid sa Roslon may 3 ka traffic enforcers nga naga-checkar sini sa mga salakyan kag kasubong man no sa naga gwa sulod diri aksyon na dyan. So wala sa nga reserve of parking no gina strictly prohibited man ang pagpa-reserve sang parking sa mga public areas diri sa may Roslon sa aksyon dyan no so kung the first come first serve no when it comes sa diri sa may parking area so diri pa lang sa Gwa makit-an ta damo na ang naga-park sini nga mga salakyan so naugan to karon pag sulod ta kay makit-an ta diri sa Gwa pa lang damo na nagatukod sa ilang nga mga canopy nga hapon diri sa may Roslon no so do kadamo gid sa nga mga tura naton subong so diri oo do damo gid sa nga salakyan action dyan no ang nakaparada diri sa may sulod na gani sa nga no sa Roslon no makit-an ta so bangs diri ako bangs naugan ta diri action dyan no kay ano man ta diri para ma-checkar ta ini ang sitwasyon sa kada ano ni ang lulubngan sinadribla yan action dyan. So diri action dyan no makita naton no amo ni ang mga parking o ang mga salakyan nga naga-park sa may Roslon kag kasubong man diri makit-an ta ang kadamuon na sa nga nagabisita subong nga hapon no sa Roslon sini kagati may mga canopy nga nakatukod no ang iban may ara man nga nagalatag lang sa mga mats nga daw ka picnic style sini wala action dyan no kung tanawon mo ang bilog sini daw nalikop nagigani daw almost now nagabisita nakamuti may mga makit-an ta nga araw mga evidence nga may nakabisita na gid sa mga lulubngan kay kalabanan nga mga lulubngan sini may mga bulak na action dyan kagati ang sa dria action dyan ano gina din no mintinado gid kagati tinlo na ang mga areas dire pero may mga pipila pa man kitang makitaan no nga sa subong gapang grass cutter sinadribe o kon nagasindi na sa nga mga kandila subong nga hapon action dyan. Action dyan, oo, mangkot-mangkot kita diri o kon na ma-interview kita no sa mga aton diri nga mga kauturan man sinadiri nga pagbisita no kay subong hapon makit-an ta man ang kadamuon na sini sa mga bisita so aris mangkot kita diri sa mga kabataan no kay daw isa na rin sila kami ga-maintain buro action dyan. Ay, hindi sa
So, malapit na kasi hindi sa ari. Okay lang action sila, okay lang. Oo. Yes, so subong action dyan naman na ang latest update, no? Dari sa aton sa sa ulog sinibuas ni Adlaw sang Piesta Minatay. Ini sa action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minado live dira sa may Roslon mga ka-aksyon sa may Barangay Bata. No, ang sitwasyon dira ti makita man nato na matamat na nga nagabisita o kung nagaduaw ang ilang mga mata sila dira nga maminatay. Mas importante ginasunod lang naton ang mga policies nga ginapatuman sa aton nga law enforcement agencies. Sa aton nga pagbalik ang balita dito sa may syudad sang sila mga ka-aksyon diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Dolam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Dolam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa subong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami upon wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gidaw. Nakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero subong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako mahulam. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Nga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One. ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
Sobra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitlugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaki. Pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Maka-aksyon dito sa may sulad sang silay, particularmente na sa Hacienda Makina, Barangay Rizal. Maka-aksyon nagluntad ang aksidente sa Oktubre 28 kung saan nakabunggo ining isa ka
ambulance, no? Sang syudad sang Silay, sa isa naman ka van, Nissan or van mga kaakson, sang gabi, is of course kasagsagan, nagabunok ang ulan. Ang driver sang ambulance, amo ni si Randy Jonilo, 32 anyos, ang Puruksang Pagita, Barangay E. Lopez, draman sa may Silay City. Sa kaydri mga kaakson, ining pamilya sang pasyente nga tuyo kon nila aniya tani bla dalon sa may ospital mga kaakson diri sa Bacolod City. Galing kay aksidente imbes nga makalambot sa ospital, dead on arrival no sa ospital ining anom katoy nga bata nga babae. Amo nang nagpalabot din sila sa aton sang bulig diri sa Action Radio Bacolod ang Iloy si Ma'am Cleo Jane no Clavino, kundi ko magsala mga kaakson. Amo ni siya Rhea May Clavano, 33 years old, nga residente diri sa Bacolod City. Pero check naton kung ano ginamatabo naton sa pinakalinya si Ma'am Rhea May Clavano. Ma'am, good afternoon, Section John sa Action Radio. Good afternoon, sir. Yes, ma'am, i-confirm ko lang, taga Bacolod di ka mo or taga Silay? Taga Bacolod, sir. Okay. Barangay 16. Barangay 16. Pero sa siningagab... Barangay no? Barangay 16. 16. Ma'am, sa siningagab sa October 28, din ka mo alin Bacolod or halin ka mo sa Silay? Nang sir, ara kami sa Hacienda Margasa 2, ara kay tatay. Sa Silay na? Kay nag-party kami sa 27 mo. Oo. Kay birthday ka ako may nablos. Oo. Sumining ma'am, sa Silay ka mo halin, digto ka mo nagpasugat sa ambulance. Oo, digto sa may balay. Nagsakay kami sa balay sa motor namon. Tapos, siging tawgan sa kamay ko ang ambulance ang Silay. Okay. Na sugaton ang amo na nga motor namin nagsakyan. Pag sakay namon sa motor, nag-transfer kami sa ambulance nila. Okay. Ma'am, mga ano oras ni nga gintabo ka mo ka ambulance? Mga guro sir, mga 7 o'clock. Sa diin na ka mo ma'am nila natabo ma'am? Sa may na yon sa Barangay Lopez. Barangay Lopez. Sino pod mo ma'am? Ang akon nga utod niya si Rosie Haranilla. Okay. Ang utod mo nga si Rosie Haranilla. Hilario. Duwa lang ka mo kagang imo bata? Oo, tapos may duwaman sila ka upod. Ngara sa amon nga nagaupod sa amon nga 3. Nga staff nila. Oo, staff nila. So, bali, ang gasakay sa may ambulance, 3 ka mo sa imo pamilya, may 2-5 ka mo, plus ang driver. Oo. Okay. Ma'am, ang base investigasyon sa Silay City PNP, aksidente, ginman mong, ang may salagid man di, kaya nag-swerve ya ma'am, amo ni mismong ambulance. So, nabati ako sa inyo nga ginpalabot, Dre. Anong luyag ni mama ipalabot sa LGU Kasilay? Nang paano lang dala namon, kasi syempre, ang bata namon, niya buhi pa mo. Oo. Buhi pa yan halin sa balay. Ang hambal nila kuno, patay na. Paano kami sa ambulance? Kay komportable na kami, kay may oxygen ang bata ko. Okay. Pag bunggo sa Toya-Saria, ang bata ko buhi pa ya. Oo. May saya sa ulo ya. May pilas, sa ilong. Kaya nga ako nautod ya Saria, muhigang natamaan niya. Kay grabe, gidya ang sa ulo ya. Kag ako, may lastro man ko, gabusong pa ko nga daan sa may paa, kag sa may tikod-tikodan. Ma'am, klaruhon ko lang, ang bata mo ma'am, anong balatian ganing ang daloon nyo tali sa ospital? Nang nagsuka, lupot sa sir, kay gasakit iya chan. Okay. So wala si... Pero pa siya ya. Sumbod konso siya. Oo, nagkaon pa sa mo. So sang ara na sa, ang pilas tumamagin muno mo, tuga tong sang aksidente. Oo, sir. Kaya nagkulog ang bata ko. Nag-impact sa tubang sang driver na yon. Kag nahulog ang bata ko. Ano mga pilas ang bata mo, ma'am? Ara sa may, sa may agtang na yon. Sa may agtang na yon. Kag sa may ilong. Okay. So, digto sa area, buwi pa siya, ma'am? Nakita na storya mo pa siya sa na-aksidente na? Huwag na, sir. Nang pag-uyat ko sa iya, pagtuwa ko sa iya, bugat-bugat na sa sir. Tapos, hinbutang namon sang magulang ko ang iya oxygen nang daw ay naging sa sir. Okay. Ang magulang mo yung ma'am, anong pilas siya, ma'am? Ang pilas siya, sir, sa lunggan. Daw nalihap ang lunggan niya. Kagang sa ilong niya, lihap man. Oo. At
sa dalom bala sang iyang mata, may bagras man sa. Okay. Taga siya bukol, sir, kadako-dako, duman sana siguro kadako. Sa diin, ma'am? Sa may ulo, yan na yun. Okay. Ikaw ya, ma'am, kabusong ka? Pila ka bulan kang kabusong na? Nang 3 ka bulan, sir, tapos may bagras man ko. Okay. So, anong inyo, ma'am Luyag, ma'am? Gingaan na ka mabulig sang LGU or wala pa? Wala bala, sir, amo na pangayo, gid bulig, nga wala gid kami nila, gid buligan, kay gadinay gid sila ya. Gadinay sila nga? Gadinay sila nga, ambal nila, patay na gid kuno ang bata namon. Okay. Pero tali siguro, regardless kung patay kung buwing bata, kay ti na aksidente ka mo, base Oo, pwede sila mabuligid ka-extend? sila ya, sir, ya, oo, mabuligid sila tani. Pero, ginadinay nila, hindi gid sila guro magbulig. Ti subong wala pagid sila naka-coordinate sa inyo? Wala pa gid, sir, hamak mo, sir, nagambal lang, sir, ang iya, sir, nga asawa, nga sinsya lang kuno, kondolen. Ang asawa ni Tapos, sino? Sinong asawa, Ang ma'am? asawa ni Randy Junela. Ang asawa sa driver. Oo. Okay. Ano ko nang ba sa asawa? Ginambala lang kuya sang asawa, yung nga condolence lang, hindi man kuno hungod sang banay. Yasin ko hindi, napatay among bata, ya. Tapos, ang sa report nila, wala pa may napatay kuno sa aksidente. Okay. Anyway, kiti regardless, basta galing may involved ng aksidente, gwa sa gid sang driver, nga nag-drive sina, mo gina siya ang may salabton. Sige mama, itry naton ma'am, i-check tabi. Ma'am, standby ka mo dira. Check na namon si Mayor Jodet basi pwede kita bulig bla kay Mayor Galiego, kay Titaga Lopez man ni si Mayor or ano daw ang Mayor sang Silay kung nakakalabot na ni siyang report ngayon kay ti sa kasagsagan isang bagyo no. Ma'am, standby na kamo mama, kaya tis mapangayuan naton sang bulig kay Mayor Jodet Galiego sang Silay City. Ang concern kay ginapangayo naman sa pamilya sang bata kag mga pinason bulig lang from the LGU. So hopefully nga mabuligan ni and for sure hindi kini pag talikdan sang alkalde dira base siguro ining driver nga si Jonela ti siguro wala man bala wala man sa ikasara nga makabulig wala maka-action nga palabot na sa nga isang presensya pero kung taon naton ang ining pamilya basta may napatay sa isang kaso amo nang subo mong sa hindi mo hungod o kunungod mo basta may na-involve gani maka-action nga casualty usually may salabton kagid di ba? So, amo na, i-check na lang, kay kaginanano ko naman si Mayor sang Silay City, and he was okay naman, no? Sa aton nga gin-request ni Dri. Anyway, amo na, gina-checkin naton ang pinaka-latest ni, kagwala naton na pamangkot pa si ma'am, no? Si ma'am Rhea May Clavano, kung naka-settle na sila sa may Silay City PNP, or ano, sinidri ang sitwasyon, mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:51. We are still checking no si Mayor Jodet Galiego sa may Silay City. Naka-inform naman ko to siya sa iya kagina no. Regarding sa sininga concern, pero we do hope na mangin available na ang yang linya base bla sako man si Mayor. Importante na batian naton or kung sige, commercial break ito na kadali. Balikan natin si Mayor Jodet mga kaakson. Dugay-dugay. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabud lagi kung online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. Galiago sa may syudad sang Silay, kay ti palabot naton siyang concern no sining pamilya mga kaaksyon sang sakay sining isa ka ambulance sang Silay City nga na-involve sa accident. Mayor, good afternoon sa Action Jan Diaz sa Action Radio. Good afternoon, Action Jan. Yes, Mayor, thank you gid no sa pagsabat. I know busy ka gid. Pero Mayor, luyag naman na namon ni palabot. I know for sure nakalabot na gid man si mong report nga ambulance ang sila isang Friday, October 28 involves accident. I know nakalabot na si mong Mayor information. Oo, siyang nagliligad nga adlaw, oo, napabalo na ko singin nila. Oo. Mayor, ang ayo lang bala ka pamilya, gahingyo sila kay so far ko na subong, wala pa gid may nakalabot sa ilang nga bulig, kay ang ila nga panindugan is ining ilang nga bata nga anom ka tuig napatay bangod sa aksidente, hindi bangod sa ginabatsag sin nga balatian nga do nagasakit yatsan o kon gina ano sa dysmenorrhea sa abi. Mayor, ano din pwede naton mabuligan ining pamilya? Sige, pwedeng waan mo na namon na ako nanong mabulig na namon sa pamilya nga ano na. Pamilya Clavano ni Bla Mayor mong do dra man sila kuno halin sa may barangay Ilope sa Silay. Oo, okay, nagresponde ng ambulance mo, nagresponde na kasi aksidente na natabo mo ti mo ginamula hindi mo na tulong. Sakto gani may amon to hamba ko man kaina kay ma'am nga aksidente ang natabo tanan pero ti kun bulig ang ginapangay ang kinanglanon. I know for sure nga ang LGU sang Silay under your leadership hindi di magpabaya, Mayor. Action dyan, matingwa kami ng makabulig gusto ng tanan. May anong imuon nila? Ano man ma-coordinate sila dira sa LGU, sa IMO, or sa DSWD? Pwede ba na kayo masturyay ko sa pamilya? Kaya so para daw, pa man sila sa mga nakapalapit di sa akon. Kay isang liligad ng mga ina daw tama ila kasi ako bangon sa bagyo wala. Gani man. So sige Mayor, i-advise na lang sila namon man kay diri sa amon sila nagpangayo sa bulig. Tiyan ba ko hindi gini pagbabayaan kay LGU. Advise na namon Mayor nga mag-coordinate dila kay ti kamo mangita man sa pamaagi para mabuligan ining pamilya. Sige, action dyan, kaya matingwa mo kung makontak man ng ilang pamilya para kasturyahin kami. Oo. May anong matabo ya sa driver nga si Randy Junela, Mayor? Tisubong, aral na sanay, kay tibangod nga ati salakyan to, gubagid to, pinasisiguro anay, paano nanay, ano lang anay siya nga, di nanay ka drive, kay tibangod nga, aksidente po, tigaling kay para anong nalang bala, tikatitay na nga may matabo pagit. So temporarily on hold sa ana, hindi sana ka drive sa ambulance. Tiyan mo ng plano ng tiikuan na sa ngayon. Para sa ngayon, na temporary lang ang ilan sa pagpadalon sa ambulance. Okay. Pero mayor ka mo dira sa Silay kay ti amo I know for sure sa amo sinang gabi sako gid kamo and I understand at least subong gani na palabot namon nga concern. Kamusta mayor ang Silay City sa bagyo nga naglabay? Super subong ti ti amon subong nakakuha naman kami tanan kuha na kami sa mga nahalitan ba sa bagyo. So nag-ano na lang kami kung ano na mabulig naman pala nga para nga maka-ano naman sila matamat naman maka-recover kasi mo naman ang mga plan. Oo, gani man. At least sakitaan ko gyud nga ikaw gid ka personal gid nagabisita sa mga apektado sang baha to labi na sa may dito Mambulak. Oo, sa mga coastal nga area, tigibisitahan ko kagid tanaw kita ko ikaluluoy kigag bululigan gid. So para na palabot ka mas sa mga opisyal pagiging mas mataas na sa kay congressman ka sa gobernador na paabot naman sa ila. Oo, gani man. Sa mga analitan. Gani. Anyway, Mayor, mas storyan taliwat da son kido bati ko may good news ka para sa mga college student kido may plano kamo dagali mapatukod inyo City College.
aksyon dyan, no? Amo na nga muna plano. Sige. Storyanta na dason Mayor Adri sa aton nga nga aton nga programa. Mayor, thank you gid si mga time i-coordinate lang to pamilya Clavano para at least maka-storyahanay ka madara Mayor. Thank you gid. Oh, thank you man, aksyon dyan. Thank you man. Oo, good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mga ka-aksyon na batihan si Mayor Judith Gallegos ng Silay City. Ang matuli bati ko, pagkabalo ko gida, nga base bilang LGUs ang Silay, wala iya, hindi pa aware. Nga mo nagalit nga wala pa natagan sa bulig, no? And nanigan niya na labyan, makita sa bagyo, super man sa kasako sa ila. Sa pamilya Clavano, nga naga-monitor dira subong, kung nga advice sa inyo, pwede ka mo kapalapit dito sa opisina ni Mayor Gallegos sa may Silay City. Kita mo man ito may plano, gidman siya galing storyahon, ang inyong ang himata sining napatay, kamo abi mismo mga ka-aksyon para mahibaluan. No, aning pamilya pamilya Clavano, labi na dala sa na-interview natin bago lang sa Iloy nga si Ma'am Rhea May Clavano, boss guro may time ka mo, pwede ka mo ito kapalapit, no, para may istoryahan ninyo ni Mayor and kung anong diri nga mga pwede nilagid kag masarangan sa LGU nga bulig, labi na nga damo man sila sa gina-cater nga daan, no, ang baha pagidra pero itong epekto dra sa area sa barangay Mambula kasi mga coastal area. Action Radio Philippine Standard Time da 5:05 na. Dapat na kita sa panahon mga ka-aksyon. Diri sa aton nga pagpangalagad, diri sa Action Reports Afternoon Edition. Inyo debatehan kabugusan nga pagpangalagad naton subong hapon. Lunes kita nga presentation October 31, last day of October mga ka-aksyon 2022. Salamat sa aton nga Patrol 1, ato naman nga Navarra Patrol, wala Action Zil Minardo back to back dira kay Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action and Defensor Lisay. Diri man sa Studio A Master Control sa aton nga technical side of naton sa Action Oliver Pason and Action El Rey Dotilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Daily Salazar and Action and Defensor Lisay. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz na nagasiling ang katapo sa media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo man o kon kabudlayan. Hindi inihang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.